Mga manugpangisda sa Banwasang Oton apektado sa malain nga tiyempo dala sang Bagyo Verbena. 2,300 kabulutuan sa Western Visayas nagdeklarar sang suspensyon sang klase. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Poblacion South, Oton, Iloilo. John. Kim, padayon nga naka-alerto kag nag-aligmat ang mga residente sa mga coastal area sa probinsya sa Iloilo, partikular na diri sa Banwasang Oton sa posibleng halit sa gihapon nga dala sang malain nga tiyempo. Ginpasaka na sa mga manugpangisda diri sa Barangay Cabanbanan, Oton ang ilang mga sakayan kahapon pa lang sang aga bilang pagpanghanda sa Bagyo Verbena. Apisa rin ang pagpangisda ni Manong Ronel ang ginasaligan sa iyang pamilya. Wala maninis ang may mahimo kundi maguntat anay sa pagpalabod. Basta amo na kung lanchin po ay nung kami grisgo ya. Apisa matawi ang sitwasyon sa kadagatan kay sang aga hindi gid kuno magrisgo si Manong Kai John. Tubtob nga hindi makagwa sa par ang Bagyo Verbena. Mga 3 kadlaw, 3 to 4 days sir, hindi kami na pangisda. Diri sa muna na sir. Pag signal number 1, kita ko man sir mga pambot babaw na. Baylo mo pa kabuwi mo sa isda lang na hindi mo papaktan. Sa datos ng PDR-RMO Iloilo, 4 ka mga barangay ang ginbaha nga ginalakipan sa Barangay Poblacion West sa Oton. Si Panton, Velasco kag nagsulang sa Lemery. May landslide man nga nagluntad sa Barangay Kipot, Barasalon sa Banwasang Haniway kag nag-overflow naman ang Suwagi Overflow sa Banwasang Mina. Kahapon, nag-declare kita sa red alert status. Inactivate na ito ng aton Emergency Operation Center. Gagin-check na ito ng resources and capabilities ng aton mga MGRMO so that nga may contingency sila on 3 hazards, landslide, storm surge, kag flooding. Samtang naglabot na sa 2,315 ka mga bulutuan halin sa 81 ka mga LGU ang nagsuspend ang face-to-face classes bangod sa bagyo. Sa datos ng DepEd 6, masobra 770,000 learners ang apektado sa Western Visayas. Kim, aton subong makitaan ang pila ka mga manugpangisda nga ginasecure ang ilang mga sakayan diri malapit no sa coastal areas sang Banwasang Oton. Subong man ang pila ka mga residente nga ginasecure ang ilang mga pamalay bangod sa ginalauman nga mabaskog sa gihapon nga ulan kag hangin dala sang bagyo. Kim? Madamo gid nga salamat, John Sala.